Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sang atong tingog subong aga. Welcome naman sa isa ka episode sa atong programa Istorya Espesyal. Dili gyapon sa inyo paboritong estasyon, Diwa Easy Action Radio na pangita ko ang kay-share ko ang iniyan nga post, no? Ari na siya gali. Okay. Kumusta ka mo dira? Subong isang ano subong? July 5, first Sunday sang bulan sang Hunyo, no? Amo ini subong ang first nga bulan sang Hunyo, kadasig sang mga inuras, no? Kadasig sang panahon, and dugay na panghunos lang ang aton yung mga inadlaw, and subong July 5, chimpo naman sang tig-ululan, no? Chimpo sang dengue, kumbaga, kaya itong nagka-stack naman ang mga tubig dira sa inyong mga kabalayan. So I suggest, no, para safe kita tanan, check na nga daan ang inyong mga areas kung may mga stagnant nila ang tubig, kung may mga balde ka mo dira, o may mga cooler ka mo dira, o may mga ara ka mo dira sang ginatawag nga aquarium or nag-ano siya bala, nagka-stack siya bala nga tubig, no, amat-amaton yung nga daan nina para safe kita tanan, no, ang especially inyo dira ang panimalay because tichimpo sang bulan sa July, tiyan mo na siya, tig-ululan, yun na siya nga bulan. No? So, keep safe, good. And subong aga, ang at naman niyang programa, magatutok sa online selling. No? Kaya lately, especially sa pandemic, ang pinaka nagpatok nga business, sirado ang mga establishments, no? Sirado ang mga company, waay trabaho, waay isang mall, sirado ang mga negosyo, ang nagpatok gid, no, sang chimpo sa pandemic amo ang online selling, no. And even now, grabe gyapon ang online selling, no. In fact may barter magani subong, no, Bacolod barter nga also very popular man, diri sa syudad sa Bacolod, no. And anything nga do through online, patok siya. Kaya tungod kung madumduman ninyo, grabe, no, recall tabla, malook back tabla sa pandemic. Grabe, no, hindi kagawa ang tao, why ka dyan, stagnant, kidara ka lang sa inyo, no, and hit gito ang online selling because ma-meet mo lang siya mo, nawa isang direct na contact, bale, ano lang kamo, ng duhulay lang kamo, item, and produkto, no, and payment, and cash. And dito mas na-recognize, dito mas na-appreciate ang online selling, no. And even now, because of the advent of social media, grabe gyapon kapatok sang online selling, no. Ang importante, bakas ka lang pangita sa imong mga produkto, damo ka clout, no, mayo ka mag-sales stock, mayo ka mag-advertise through social media, patok na patok gid ang online selling nga business, no. And now, ang pinaka-latest nga gihos ng aton nga gobyerno is to i-regulate ang mga online seller naton, no. Dapat since naga-income sila ko, no, according sa aton naman nga government, national government especially, dapat may tax man, no, tawaran, I think tax ining aton nga online selling. That's why gani ko nabawal kuno subong ang PM Cent, no, pag ma-detect may PM Cent ka alams na, no. So hindi na siya pwede because dapat tanan yung product nga gina-advertise nimo, especially online, dapat may ara sang
price, no? Dapat may ara siya sang corresponding amount yung mag-post ka. Kay bawal subong mo, hindi pwede. I think isa sa mga reason kung aamon na tabo, kay may ara asang hoarding na natabo during pandemic, no? Ginabakal tanan niya gamit and then ibligya siya mahal, no? Grabe nga pag take advantage bala sang mga produkto sang chimpo pandemic, no? Dira o makita bala may mga grabing karakter sang Pinoy, no? Not all, no? Iba niya very generous, naghahatag gadyan, nag-offer gadyan, libre. Pero grabe, no? May mga times diyan amos na gali, no? Nga some people would really take advantage of the situation, no? Ining kung diin po lang short, grabe diya magsaka ang demand. No? May tao diyan nga maano man niya, mamintaha gid tudo man, no. And now tigabalik na sa normal halos ang tanan, especially ang mga presyo, pero makita nga sa mga panahon gali nga ital-ital, no, may ara gid tao yang mamintaha gid siya. I mean, okay lang man iya kung amo ning presyo increase da bigamay, no, 5 ka piso pulo kay naplitihan man siya mo, ginagastuhan man siya mo. Pero inang madoble gid ang ang amount, no, grabe. Inang siyempre komplikado kaya imo tani bla para protection sa kagulingon mo, gastuhan mo kagulingon mo. Pero kung i-take advantage ka, as much as, ang increase is 100% sa usual nga amount, tendency mo is ma-deprive mo kagulingon mo because hindi mo kaya, no, kung may kakwarta. So, atong namintaha, nag-cause siya problema, no? Nag-cause siya trouble, nag-cause siya, isa siya sa mga nag-contribute kung hindi nangin safe ang pila nato yung mga utod, tungkol hindi sila capable, sila kasarang nga magbakal tungkol nagtag-as ang presyo, no? So isa na siya sa mga reason kung I think regulate sang DTI kag stricto sila sa pag-check, no, kung sang amount, stricto sila sa pag-check sang online selling because of that, no, isa sa mga nag-contribute na siya. For now, before tatawagan ang ato na bisita, no, nag-invite kita bisita from the horse's mouth, kumbaga, expert ni sila mismo, sila ni ang mga nag-regulate from DTI mismo ang atong tawagan. But before sina, may isa kita nagkatawagan niya online seller, kag panghiyo ato siya na isang iyaman niya nga opinion about sa mga nagkakatabo subong. And ano lang mga common questions, kag mga common concerns sa mga online seller natin diri subong. Try tayo tawagan si Jane, itaguan lang siya sa ngalan niya, Jane lang, no? And nataw tabi kung ma-raise siya sa some of the concern, no, sa mga online seller natin. Although may mga few questions na ako diri nga nakita, may rin ako diri pila ka mga questions na nga nakita, no, sa gin raise naton, pero ariya halin mismo sa siya halin mismo ya sa aton nga friend ni online seller, no, nang tabi kung ano naman yung ilang mga concern, subong nga why off ang line. Okay. Hindi aran lang anay okay lang ni Globe, okay lang, okay, basi off guro yung phone siguro ari anay ba. Okay. Tawagan siya sa iyang Globe online grupo ini sila sa mga online seller kag I think may mga few questions sila, no, nga gusto i-raise man before natin i-guest ang aton niya from DTI mismo para at least makahatag sila sa tsaktong instruction sa proper nga information kung paano bala i-regulate ang online selling, no, because namudamo subong sa involved sa online selling. In fact, nagamonitor guro subong sa aton, most of them nagabaligya through social media. Ay tulokon tabi, abi mo tako ni siya nga butang ang online selling, ang social media nga baligyan ay because number one, you don't spend sa advertising, no, advertisement. Wala ka man sang imong location. Kumbaga, waay ka sang imong waay ka lugar, nung ginabayaran, waay ka rental, mas nabi. So, ang online selling, ano ini sila nagahatag, ini sila connection sa client nga wala kami gina-spend anything, no, and advantage ini siya sa mga gagmay, no, gagmay nga mga negosyante, kumbaga nga nag-start pa lang niya, nagapanginyawat pa lang niya. Ari subong si Jane. Good morning.
Good morning, sir. Ayan. Good morning, sa Tanang Bacolod. Good morning. Happy Sunday sa imo, Jane. Thank you sa imo nga Happy time, Sunday no? man, sir. Alright, tago-on na sa ngalan niya, Jane, no? Jane, how long ka na nag-online selling? Since 2016, sir. So that's almost 5 years, no? Kutulokon tagid, no? Kumusta so far, Jane? Kumusta ang imo nga online selling nga business? Sa ano man, sir, okay man, sir. Kay makabulig man sa family. Kag, sa mga buyers man, sir, nga kumbaga mga layo ba lang ang mga buyers na gusto magbakal sang mga baligya kay hindi na nila kaya magkadto sa amoni, mas hapos para sa ila kay with delivery na lang mas hapos gid siya. Kamo mismo ang nag-deliver, sina Jane, sang inyong item, products nyo? Sa mga lapit sa akon, sir, kami ang ga-deliver, pero may ara gid ko ga-deliver man nga ako nga friend. So ang mga buyers ko instead nga magkadto pa sila sa downtown para mangkadto kung dindiin. Paabot na lang sila sa balay tapos ga-add lang muna 50 pesos lang ya. So mas convenient na ya para sa mga buyers. Meron ka mo Jane minimum like hindi mapwede nga baklo niya how 50 pesos may dulong mo gid, no? May minimum ka mo nga requirement before ka mo mag-deliver. Sir, sa akon, sir, honestly, sa akon nga side, wala, sir. Bisang 50 pesos, sir. May ara, gid ko price ng 50 pesos. Gina-deliver, gina siya sa buyer. And then ng buyer, sir, kung 50 pesos ang iya nga ginbakal, 50 pesos ang ga-add gina sila, sir. So, Okay. wala gid siya minimum, sir. So, Pero, hindi lang ko sure sa iban, sir, ha? Okay, kumusta dyan ang mga online seller diri sa Bacolod so far? Kumusta ngin ka manay? Mayo gid man ng mga buyer naton diri sa Bacolod. Mayo, actually, sir, Bacolod, sir, is ano, sir, nami, siyempre, sir, Bacolod, sir, nami ang mga buyers sa Bacolod. Ano sila, tawag ng, mas, ano sa ila, mas hapos sa ila ang online. And then, kabalo sila magsunod sang rules sa mga online seller. Ano na siya. So, kumusta naman niya ang income manay so far sang mga online seller, like mga grupo mo be, food, RTW, iban pa ganyan mga items. Kumusta so far ang ga-earn gid man? I mean ga-progress gid man ang online selling diri sa Bacolod. Kumusta ka mo nga mga online seller? Sa Subong, sir, okay man ko, sir. Kay, like, Subong, di ba, hindi makita silintanan niya, makagwa, gid niya nga pagusto. Kaya gwa mo, kalimit, marang tanan nga tao. So, sa mga friends ko, mga, especially sang nag-ECQ gid, ang food, ang pinaka number 1, gid siya nga nag-trend, as in food, gid siya ya. Okay. And then, Subong, syempre kay hadlock man mo ginawa ang mga tao, bisa na subong sa aton nga sitwasyon. Subong niya, sir, ya, okay ang mga online seller. And then, mas ano sir, mas dako gid ang nabulig sa mga, especially sa amon mga gagmay, ang mga online seller, ya, mas dako gid siya ang nabulig. Kaya ang mga buyers, ya, nang ara Japon, bisan sa pandemic, nga gakatabo, subong, excuse me. Okay. Jane, nakabati na ka mo sinisang tax for the online seller, selling? Para sa mga online seller. Kabati na ka mo nisang daw yung nag-regulate siya or familiar ka na siya Yes, sir. Nakabati na. Actually, nakabati na, sir. Oo. Anong effects ni sa inyo, Jane? Sang hindi nga sistema? I mean, siyempre ka mo, ikaw 5 years na nag-online selling, no? And iban, amat-amat man, nag-progress man, maski pa paano sa ilang man niyang negosyo. Ano ang mga common questions ninyo dire? Mga concern ninyo, how will this regulation affect online sellers like you and the rest of your team? Sa akon, sir, sa amon, syempre, sir, may mga group chat man, sir, mga friends, mga online sellers. Number 1, dito, sir, nga, is makibot ka man, actually, makibot ka man, nga may amuna na nga inipasa. Dako man siya maging epekto, pero may man site namon na i-implement ang amo sila sa mga online sellers. So, may nga kung sa bagay ang mga online sellers, sir, ahaw lang man tagbilang nila ng amo na bilansya. Okay.
And then, actually, pag sila lang sir amon ginani siya. Hindi pa naupo diyan, may mamamiti ka pa, mang pagkaon mo pa, ng oras mo, tanan-tanan. Gaka makibot ka kay kami nga mga online seller, gamay lang amon patong, pulo 15, 20, 30, 50. And then, compare bala sir sa mga vlogger, di ba? Ibutang ka na lang sila sir kay syempre online man sila sir mo, di ba? Araw man sila sa media business. So, sila sir, nakibot kami nga mga online seller, kami ang ilang na wala na kami ganit, nagpadugang bugat man sa gobyerno, nag-help man kami sa amon sa ugalinon. Kasi syempre, para man sa family. And then, ang mga vlogger, ibutan sila mga vlogger nga mga milyon na ginaya gani. Sa ila kita, milyon ginaya kasama. Kumpara sa amon, nga mga online seller, nga sentimos lang gid. Do, mga ka lang pala sir, mabutang ka man sa question nga aayhan. Okay. Okay. So, okay, that's one, no? Lang tsakto na siya, do ka legit na siya nga question, no? Why ko idea about sa vlogger, Meaning ang vlogger, do ayun sila tax, Wala, sir. Makoton na karon na, makoton na DTI karon ba? Sa pagkabalo ko, sir, sa pagkabalo ko, wala. Pero may nabatian na kami na daw busangan sila. Pero hindi ko sure, sir, ha? Okay. Okay, so that's one. Anything pag Jane, meron ka pag isang gusto ma-erase na to niya concern karon? Okay, may pa sir, pwede na ihambal si Bong sir ako na concern? Sige be. Pwede na. Okay. Kaya tingbon ko nga daan, para ma-discuss ko si Edugay-Dugay. Okay. Ang number 1 po sir, number 1 natin sir, ang first sir. Number 2. Ang number 2 natin sir, paano bala sir, kung part-time mo lang kung hindi mo ni full-time, gid bala ang pagka-online seller. Okay. Need gid bala Japon magpa-register bisan baguhan ka pa lang. Okay. Tapos sir, kung gulpi ka lang binag-stop sa pag-online seller kay ginusto mo na mag-online sa amon yung nga subo nga wala gid wala ubra wala tanan-tanan. Paano sir kay ang hambal tapos magpa-register sa DTI tapos magsulod pero or sa DTI magkadto ka na sa BIR pero budlay i-close ang account. Okay. So, amo na siya, sir, ang concern ko nga number 2. And then, number 3, sa kami ng mga online seller, sir, pila gid ang minimum bala or pila gid ang income sang isa ka online seller para magpa-register gid bala sir. Kinahanglan gid magpa-register pila gid na siya dapat ang income monthly ba or yearly ba na income. And then last na lang kung ano ang mga requirements gid dapat sir sa mga online seller kag ayahan ang privilege bala nga makuha man namon once magpa-register na kami. Okay. Very good, no? So, legit tama inyong mga questions, no? What if tuod yung part-time ka lang, hindi man full-time mo nga trabaho, mabayad agad, maparegister ka agad, that's one, no? What if, for example, nag-register ka na and gusto mo na mag-stop? Ano ka mo kasigurado nga hindi man ma-damage yung ngalan, no? Kasi ang online selling is not stable subong may supplier ka. What if nag-stop to supplier mo? Or what if nag-decide nga mag-ubra ka na sa company, for example? Is it easy nga delete sa imo yang name? Ya base bala mag-register to gapon yung mga name bala mag-uba kay bala yung mga record yan, no? Because nag-open ka account Kumbaga nag-open ka permit no? And ang isa niyo pagka question is pila ang minimum para magpa-register? Like what if ang online seller hindi mag-declare sang iyang income? What if yung sabi nga amo na naging income ko pero actually more than that gali ang iyang gina-earn, no? That's one. And last mga concern is ano ang mga requirements para magpa-register? Kung magpa-register man ka mo, ano yung mga privilege yung makuha diri? Kaya basi puro lang lao tayong matabo sini. Basi bala tuod la kung nag-register ka tuod, yung purpose to gali para bantayan ka lang niya. Paano ini siya makaprotect sa inyong business? Paano siya mag-contribute sa pag-progress ng mga online sellers natin diri sa Bacolod? Ano na mga common questions mo? Yes sir. Para man sir kung baga man kini sir ma-open bala ang mind man sang mga online seller kag maganyak sila sir nga magpa-register kami
kung maklaruhan gid bala sir kung ano gid ang ano gid ni. Okay. Jane, thank you kasi mga time. Kung may additional questions ka karon palihog, i-message ko. Kay tawag ako sa buong DTI, i-Facebook lang ko, mag-chat man ta, no? Monitor na palihog and the rest of the online seller kaya para ma-discuss naton kung ano ang mga important yung mga concerns, okay? Okay, sir. Salamat, Thank you, sir. Jane. Thank you for your time. Thank you, God bless. Sir. Okay, bye-bye. Alright, si Jane, isa sa active nga online seller diri sa syudad sang Bacolod, no? And 5 years na nga naga-online selling and tidama man sa iyang grupo, no? Nagapaninguha man yung buhi-buhi man kumbaga, no? Para makasurvive ang ilang mga daily needs man be, ang ilang mga concerns man. Tawagan ta subong ang aton nga guest from DTI kag kuhaon tagid no ang information kaya coming from him mismo, especially dako subong grabe subong online selling, no? Very very popular gid subong online selling kag ang ibang subong away trabaho nagasulod man sa online selling actually, no? Because kahapos man lang actually mag-earn through social media. Now upod naton diri subong ang OIC, no, Officer in Charge, Division Chief mismo sang Department of Trade and Industry, DTI Bacolod mismo ang itawagan naton kaya para matagaan kita sang explanation. Kaya for sure damo pagid ni sang kaplano nga mag-online selling, no, damo pagid ni sa manugsulod dia because kadako sang bentahaya as long as may account ka sa social media, may Facebook ka, pwede kaya makabaligya yan no, nga waay sang maginabayaran yang tax ya kumbaga ya waay kaya sang advertisement or marketing nga ginabayaran, no. And ano ba lang ang mga lamang kutano ninyo dira nga pwede naton i-address subong upod naton si Sir Ingimar Tupas live diri sa Istorya Espesyal, di ba Easy Action Radio. Good morning, sir. Good morning, Councilor. Good morning no sa tanan nga taga-Palamati sang imo programa kag sang Action Radio. Thank you for your time, sir. No, kabalo kami Sunday, pahuway mo man but tagaan mo gid mi diretsyo para man ma-discuss naton ang about ang concerns ng aton yung mga online seller, no. Nami gid ang mahalin mismo sa imo, kay tika mo ang nag-regulate sa aton yung online selling, no. May guest ako diri a while ago, si Jane. May mga few concerns siya, may mga few questions siya. But before ko ni siya i-raise sa imo, sir, no, nang pwede mo kami anay matagaan sang idea about sa gin-regulate sang government ng national gin-regulate sang online selling? Well, actually ang aton nga basis sina no sa online selling is the Consumer Act of the Philippines, Okay. no, kaga business name law. Kasi di nagambal siya nga kung naganegosyo ang isa ka individual, dapat yung magpa-register siya sa Department of Trade and Industry or kung saan man nga ahensya sa gobyerno, no, kung single proprietorship, Department of Trade and Industry, kung partnership with corporation, dira sa Securities and Exchange Commission. No, so amo na sa ang aton ni mga registering bodies sa mga negosyo nga ipatindog naton. Okay. We're talking kung magambal kita nga negosyo arab lang imo gidjayang plano ya, sige na gid nga may kuluhaan ka sang income. No, so amo na nga dapat magpa-register ka sa DTI or sa SEC man. Amo na siya. Okay. Kung single proprietorship, DTI. Yes, sir. Kung partnership or corporation, SEC. Sa Securities Exchange Commission. Yes, sir. Yes, sir. So meaning, sir, ang SEC, mabaton man sang online selling kung ma-declare sila nga partnership ni or corporation ng ilang business? Yes, sir. Amo na kung butang mo may grupo sang hindi magdubo sa 5 nga magpatukod sila sa corporation kagang ilayang pinutuyo amo pagnegosyo through online, then pwede sila katukod corporation kag ipa-register ina sa Securities Exchange Commission. Amo man ang sa partnership kung let's say may mga partners, duwa sila or sobra pa dira nga plano mga magnegosyo nga ang ilayang purpose kung magnegosyo sa pangtungaon nilang ilang mga kita among the partners kag magpa-register sila sa SEC, no. So amo man na siya.
Meaning, ang pinaka-common subong is ang single proprietorship. Because kung online seller ka subong, isa ka man lang mo nga naga-negosyo sini, no? Isa ka man lang nga naga-invest, isa ka man lang nga naga-earn man at the same time, I think sila man yung nagadulong man dyan, no? Sa ilang mga Yes, sir. direct na client. So, i-raise ko na yung mga concerns ang ato niya guest niya Gina, ha? Nga gitawagan ka a while ago. Yes, sir. Sige, sir. Okay, Kaya sir. ilang nga ginawuri is, of course, hindi ka man niya amon nakadlag ko sa ilang gina-income. Ginagmay lang man na siya, ginagastuhan na laptiti, gagastos na pagkaon, of course, sila man ko nga chimpo. Now, ang iyang concern isa mo ni, una, nang isingit yung vlogger, sir, ha? Kaya na-mention niya kagina. I-confirm ko, anay, before ko ihaboy ang iyagin niyang main questions. Ang vlogger, sir, may taxi man tanga gina, I mean, ga-contribute din man ini sila, ga-charge ni sila ang DTI or ang government naton. Sa mga vlogger? Oo. You mean ang gabaligya? Ang online seller? Hindi. Kaya na-mention sa ato niya online seller a while ago, nga sila kuno nga gina-earn la kuno hindi amos nakadako, gina-require sila, inag-require sila nga mag-contribute, no? Or I think, anong term naman? I-tax sila, bale? I-tax? I-register? Anong term man? Aklaron pa. Ang samo ni sa Department of Trade, ng business name registration ng Senadra, agad niya may legal personality ang imong nga negosyo, no? Siguro hindi man siling like magpa-register sa DTI, hindi man siling nga mahal. Kasi ang balayran mo actually is only 230 pesos, and that is good already for 5 years, no? Okay. But with regards naman sa taxation, ang BIR naghambal man to sila nga based man sa revised internal revenue code. Naghambal siya nga kung ang kita mo yung mga 200,000 pesos in a year, no need man kang magbayad sang tax. Only that, kaya kinahanglan mo magpa-register. Okay. Kaya good nga legal personality, at the same time, sa monitoring man sang BIR, no? Okay. Kung more than 200,000, that's the time nga ang BIR mag-tax sa imo kay dako ra gid man ang imong nga kita, no? Amo nang kita kaya contribution mo man sa gobyerno man magamit pagid sa iba nga mga programa kay mga proyekto. So 200,000 up per annum amo na iyang nga gina-require na ikos na isang daw payment mo abi. Okay. So, meaning, sir, business name registration, gal-iya ang inyo, dira-iya, no? Para may legal ang existence ang aton abing business, bisan online na siya, is legal. Doon mo na siya. Oo. Okay. Ang gusto ko pagid na siyang emphasize, nga ang nga ipa-register, to agud nga maprotektahan man nato ang aton mga konsumidor, no? At the same time, protection man na sa aton as entrepreneur. Kasi kung makita nimo, like for example sa opisina, kadamo man sa reklamo nga pareho sila ng nag-transact sila sa mga online sellers, only to find out nga inagali sila nga mga online sellers are not legit, no? So iban sa tutod lang, may natubang kong complaint sa opisina nga nag-transact siya sa online seller 60,000 worth of products tapos wala nag-abot. And gin-track nga sige na siya wala na may nagasabat siya until sa hindi na naging makontak. In fact, a relative of mine sang nagligad yan ng adlaw, nagabal mo sa nga ang iya ko nga manghod, nag-transact sa online seller man nga nakikita lang sa Facebook that imagine mo 200,000 pesos worth of products. Tapos sang nagbayad na siya, pagkatapos ito wala na hindi na matrace kung sino to ang quantity. Wala siya sa mga contact details, contact information kung sino ang mga online sellers. Naamo na ang gusto naton nga hindi matabo bala nga maintuan ang aton nga mga konsumidor amo na nga sila gina-require nga dapat pa-register kung ang ila tinutuyo na gidyan negosyo
then dapat maparegister sila. Mm. Pero kung ang tinutuyo naman lang niya is to earn income while ara kita subong sa pandemya, no need man nga magparegister ka sa DTI. Amo na siya. Sakto, no? Meaning protection man siya tuod sa pamuluyo, no? Ang pag-require sang business registration is also protection not only sa mga online sellers naton but sa mga consumers naton. Kay common man ang intuanay tuod mo ang tutuhanay sa online. Damdamo biktima, damdamo biktima, no? Correct. Yes, sir. Okay. So, balikan ko na yung vlogger. Kaya na-mention, ginasang aton niya, color lang ang mga vlogger, kung na million ang gina-earn. Ang vloggers, nagka-register man sa inyo dira sa DTI? Actually, kasi ang vlogger actually, I understand ang kuan siya ang monitor na sila ang DICT bala mo. Kasi ang ilaya vlog lang gid they are being paid para lang gid to promote sang kuan no, to promote sang ang ilan ang mga vlogs no. Kung kung tanawon mo, hindi man sila ilaya, more of services nga amana nang obra lang sila sang ilang video be ilang vlog and they are being paid because you're famous ang ilang vlog. Yeah. So if they are actually earning income out of that, dapat i-declare man nila sa BIR. Not necessarily nga maparegister sa DTI. Kaya again, as I've said, ang ato niya gina-register sa DTI ang ilang business name. Yes. No, ang business name. So, kung vlogger ka, ang imong income derive out of sang imo na ginobra nga vlog should be declared with the BIR, amo nang pag-insindi ko. Yes. So that you'll pay appropriate amount not based on the income that you had generated. Okay, sige. Sir, next ang question. Although nasa bat mo naman tagina, I think, nga kung hindi man lang saya plano, do negosyo naman siya for the purpose nga sini nga pandemic, maka-earn ka, and hindi man siya amon nakadako ugid, no? No, hindi naman niya i-register mo siya. Pero kung pisaron tagid, ang registration is only 230 pesos, no? And that's valid for 5 years already. Okay. Now, ang question, sir, sa mo sini, kung mo-register ka subong, like online selling ka be, para mga legit yung mga business, kaya magamit mo man mo, ang tahom ni ang beauty disang registration, bago ko man na realize nga kung registered ka, pwede mo siya ma-present sa mga client mo kung mag-transaction ka. Because ang credibility is very important sa online selling. Kaya damo ka panginto grabe naman tong amount yung na-declare mo bago lang, tag 200,000, 60,000, that's too much, no? Dako nakatama, no? Yes, sir. So, ang iyang question is sa most sir, what if na-register ng imo nga name, kag gusto mo ya mag-stop because na-hire ka na ba, for example, ano kahapos, kaya ang worry, isa sa mga worry nila sa mga online seller is, sumong mapregister sila. After a year, nag-stop sila. Ang idangangalan, basi kung magsige-sige to register lang ang transaction yapon or ara silang record. Is it as easy as registration ang pag-withdraw sa ilang name? Actually, hindi man problema. All they need to do, makadula sa opisina, file sang form nga para sa cancellation. Okay. And then makuha na sila sang affidavit, mapasubmit na sa affidavit nga i-close nila ang ilang registration. Agad sila once na mabato. Okay, nautod pa si Sir Tupas na may iba pa din ang questions pag ito. Balikan ta dugay-dugay, no? Kay ka very interesting gid sang information nga halin mismo sa aton iyang DTI chief. Ari na siya. Okay, live kita liwat, sir. Sige, sir, go ahead. Oo. Amo to, hapos sa man actually magpa-cancel ka sang imo nga business name. Ang imuon mo lang gid, may aran ang kita dara forma sa opisina para sa cancellation. And then, ang imong kuan, ang nasubmit ka sa affidavit. So once na mabato na namon ang imong kuan, ang imong affidavit katong form para cancellation, i-cancel mo namon sa system, tagaan ka naman namon sa certificate of business name registration, cancel business name registration. Okay. So amo man ang imuon mo. Kag kung let's say kung may ara ka sa BIR man to nga record, idalon mo na sang ang certificate of cancellation, ipakita mo man na dito sa BIR o kung sa local government unit man, agud nga i-cancel man nila ang imong record dito sa ilang mga opisina. Okay.
very clear na siya no sa atong mga online seller, meaning wa gyud problema ya pag-register mo and then ma-stop ka after a year or two siguro, ma-hire ka na be or decide yang hindi magpadayon, ipa-cancel mo lang mismo sa DTI ang imo man iyang nga record. Now, sir, karon Yes, damo sir, na sa oo. interesado nga nagpamati subong no. Pila ang minimum nga requirement para makapregister sila or kiti doon di ka man amos naka-strict especially na mention mo kagina kung para man lang yan sa pandemic ang purpose mo ya pila man lang gina-earn mo why problema. Now since nakita ng advantages no sang pagpa-register dira like legit imo nga online selling, pwede mo siya ma-presentar sa imong mga client, pwede mo siya ma-post, mapabugal mo gid nga salig ka mo sa ako niya because I am a legit ni siya nga ako niya no nga nga enterprise ang ako niya. Now paano, sir? Anong mga requirements sa kinahanglan ninyo? Pila ang amount kandid nga gina-earn nila para makaparegister? Actually, ang aton nga layigambal nga basta ga-engage ka sa negosyo, dapat ipa-register mo ang imo nga negosyo, no? Ang na basic na siya nga provision sa layi. Now, ano ang mga kinanglanon? Actually, ang kinanglanon lagi government issued ID. Amo lagi na sa government-issued ID. So, be it driver's license mo, PRC, postal, voters ID, and so on. Basta ID nga gin-issue sang ahensya sang gobyerno, amo lang ginasa ang requirement nato nagpa-register sang imong negosyo. Okay. Now, ang ako ay mapapabugal ko nga sa DTI, the moment nga gatubangay ka mo sa registering officer, you can have your permit within 15 minutes, no? 15 minutos siya, na-issue na dayon niya sang DTI ang imo nga permit. Or kung gusto mo pagid nga subong daan, we are very cautious man sa aton nga palibot because of this COVID. Pwede man kamo makaparegister online, no? Ang aton nga website sina bnrs.dti.gov.ph. So, online lang yung registration. Again, kung online lang, you can have also your permit in Sigida man mismo. So, valid ID lang gid ang kinahanglan? Yes, sir. Valid ID kang imong registration na is good for 5 years na. Why nakamusang So, form? meaning to say, mabalik ka na lang after 5 years, magpa-register, magpa-renew liwat. Oo. Okay. So, why nakamagapangita? Like kung ano nga type of business ang iyang gina-promote? Why nakamuna hindi yun na-concern? Actually, sir, ibutang mo lang sa form. Sa form, okay. It's a one-page form lang. Siyempre, may mga contact details. Kagdira mo na ibutang sa form nga anong imong service. So, butang mo na sa online selling, online trading, tapos ano ang mga products nga gina-carry mo. So, basically, amo lang man sa. Okay. Now, kung nakaregister ka na sa DTI, for example, nag-online ka na, no? Online selling ka na, kagang imo nga income is below 200,000 per annum or per annual, wala kaya bayaran sa tax, tama? Amo na pa yes. Yes, amo mo na ang declaration sang Bureau of Internal Revenue. Oo. But for those sir nga nang more than 200,000, ako na ay suggest nga ma-apply sila sa DTI man sa Barangay Micro Business Enterprise, no? Okay. BMBE. It's actually a law that provides tax exemption to those micro entrepreneurs. Meaning to say, kung ang imong nga negosyo is less than 3 million, pwede ka actually maka-apply as BMBE or Barangay Micro Business Enterprise so that you can be exempted for 2 years sa tax. And at the same time, you will be exempted from the implementation of the minimum wage law. Meaning to say, kung online seller ka dira, nga nag-hire ka sa tao, ma-tax exempt ka for 2 years and that's renewable again for 2 years. Tapos pagid nakapahatag ka nubo nga sweldo nga nubo sa minimum wage no sa imo nga mga tao nga gin-hire the 10% lower than the minimum wage or 20%, hindi ko lang gid makuno na ang provisions na sa lay basta mo na siya basta BNBE ka. Okay. Nga registrant. At least ako to siya nga butang para sa aton yung mga medyo madako-dako na yang ilayang online selling man yung business yan, no? So, now question, paano, I wonder kung paano nyo ginamonitor ini sila, no? Like, what if wagi siya gana, bisa magpa-register na gid lang yan, no? Although, tulokon tawa ay lagi makamulaot dira, kaya hindi siya mag-declare sa iyang business. Pero, nang malago siya, dako iyang income, may mga penalty ni sila madakapan sila.
Yes, sir. Actually, ang DTI, I understand, we are coordinating with the ICT, tapos for those ng mga online sellers nga unscrupulous, we are coordinating with NBI, at with mga track down man sila ining mga online sellers bala nga hindi legit ang ilang mga operations. But of course, we don't want to go into that money. So that's why we are encouraging our online sellers magpa-register again. Okay. May mga naga-question gyapon, no? May mga nagasuya gyapon. Inablang common Pinoy character bla nga lain ang ilang interpretation, ma-react lang sila, no? without understanding sa mga butang-butang. Subong aga actually nakita ko ang advantage kung magpa-register ka, and it's only 230 pesos to. Di barato man lang katama gid, no? Kag tiwa ay magit tax na charge na sila unless mag 200,000 lang imo yung income per year, for example. Pati kung imo man lang pila man lang gina-earn mo do katako sang contributions ang name registration sa imong business sa DTI. Kaya nablang gamay na imong negosyo, gamay na nga daan imong negosyo. Why ka pagkadya credibility sa imong business na nang kakaluoy na gito. Pero kung registered kaya, mapabugal mo siya. Gamay lang business ko, but registered ko yan, no? Legit ako yan. Now, and sometimes sila, sir, sometimes sila, because in operation, legit ka, hopefully, you can tap government agencies for assistance mo di ba la? Butang mo kinanglanon mo product development sa mga produkto mo because legit ang imo yung negosyo, then pwede ka makapalapit pagin sa ibang ngayon sa gobyerno o magpa-assist sa ila. No, pareho sang mga food products, legit yung imo enterprise, pwede ka kadto sa DOST, pwede ka kadto sa DTI, magpa-assist ka pa obra sa imo label, mapa-improve ang imo mga packaging materials. So lain niya kung registered ka, legit ang imong operations because government agencies actually can assist you. Unlike kung illegal ang imong operation, unang abis, tago-tago ka, and at the same time, hindi ka man makapalapit sa ahensya sa gobyerno. Tama, no? Kaya may mga programa ganito ng government nga kung ga-exist ang imong business, legal na siya, may mga like tuod mapalibre ka doon sa imong ngalan, no? Panamion mo siya, for example, gusto mo popular siya, makapa-assist ka sa mga ahensya sa gobyerno because legit ang imong business, kumbaga registered siya. Amo ni actually yung last question sa caller takagina. Ano ba lang mga privilege nga makuha nila kung magpa-register sila? And I think na-mention mo na siya amat-amat, no? Yes, sir. Na pagkita mo na siya amat-amat ang mga advantages. Ano pagit sir ang before kita yung mag-end sa interview, ano pagit ang aton yung mga kaayuhan dira sa DTI? Isa pa gid na, no? Like for example, kung ginakulang ka sang kapital para sa imong operations, para sa expansion mo eventually, government financial institutions could assist you nga maka-avail ka sa mga financial assistance. Iti amo na silang nato may legitimacy ang imo yang operation, no? Kagamo to nga balko, government agencies are really very willing to assist ang aton mga entrepreneurs. Basta legit lang nga mga entrepreneurs. So, kadamo-damo actually nga mga programa sa gobyerno that can assist the development of our entrepreneurs. Well, it's just a matter of tapping ini sa mga programa, mga proyekto blas ng gobyerno. But of course, dapat legit man ang imong negosyo. Sir, may ipalaot ko anay question dire. Ang mga sari-sari store, gida pa register man sa DTI? Yes, sir. Siguro halos sang mga sari-sari store gapa-register na gidman. Kaya amo ganito nga bal nato ng mga advantages bala sang kung ikaw legit ang imong negosyo, no? Kaya aside from that, ang DTI kag ang mga local government units may partnership na sila nga tanan ng mga negosyo nga nag-operate dapat may DTI business name anay prior to the issuance of mayor's permit, no? So amo na nga that's throughout the country ginayang inang partnerships ang DTI kay sang
LGUs. Muna nga biskan sari-sari store subong, gaparegister sa DTI. In fact, gani may ara gani nga biskan mga ambulant vendors. Gaparegister sa DTI because nakita nila ang advantage bala sir kung registered ka, may legal personality ang inyong negosyo. Oo. Pila ang registration sa sari-sari store, sir, so far? The same sir, 230. Barato lang. For like how long? For 5 years man? 5 years. 5 years. Oh! So, ay rason niya hindi magpa-register gali. Kaya very minimal. Yes, sir. Minimal ganyan tama, no? Yes, sir. Okay. Good morning gali. Nasa kay Sonjing de Monteverde Tokuda from Japan. Nagalantaw sila, no? Sa Japan, guro. May DTI mas Japan na yan, sir. May guro, no? Oy, tiwi. Mas stricto gani sila dito. Grabe sila sa business, no? Grabe sila sa business. Okay. Sir, before kita mag-end sa ating program, kumusta ang operations ng DTI? Ano nanging contributions ng DTI sa times ng pandemic? I don't know kung ma-address mo na siya ang question. Porque kada ahensya sa gobyerno nag-ihuman during that time. Dahil sa libat anay, nakat, arana? Okay. Okay, sir? Ara. Okay. Okay. Before kita mag-end, ano nangin part ninyo sa pandemic, sir? If I don't know kung kaya DTI ala man ang function ninyo ya mo, I wonder lang ko kung ano mangin nang nasakuan ninyo during that time, kung nagproblema bala kamo tungod waay na sang may mga nag-renew business, ano mga ni-counter nyo naman yung mga issues during pandemic? Well, actually during the community quarantine, no, although kami skeletal force lang, but still, may ara na bisan even during the time of pandemic, ara magyapon kita nag-sige ng aton nga pang-register sa aton ng mga negosyo, no? Tapos ang DTI, if you have noticed, nagalipot ang aton mga tao to monitor sang mga presyo sang mga balaklon, no? We're talking about the prime and basic commodities, and at the same time helping out the Department of Health in the monitoring man sang ilang mga essential products na gina-monitor sang DOH like mask, alcohol, and others, no? Amo to ang naton nga programa to nga financial assistance para sa mga COVID affected nga mga enterprises. Unfortunately, nag-end na kami sang the other week lang. So amo na sa mga programa naton, and sa subong ang ginasakuha naman naton ang mga negosyo serbisyo sa barangay, giving entrepreneurship seminar sa mga barangay, not only here in Bacolod but outside of Bacolod. Agud sa sina nga amat-amat na makarecover ang aton nga mga negosyante. And amo ang isa pagidaton sa programa ang pondo sa pagbabago at ginawa, same time mo yung proyekto para naman iya sa mga affected areas down south, no? So amo na sa aton nga ginasakuan sa mga sir nga mga programa kag usual naton nga mga activities sa DTI like conduct of skills training and mga managerial seminars. Okay. Ihirit yung naging lang ni. Kada ko subong sa problema sa mga negosyante sa Bacolod, sa bilog ng Pilipinas. I think for sure kamo dira sa DTI kabalugit mo sini. Grabe ang pagtilaw, grabe nga challenge, grabe nga pag-down sang income. In fact, may nabalaan ko nga pila ka mga restaurants wala nag-open. May mga hotels halos hindi na mag-open, mag-operate because grabe ang losses, no. Ano sir ang pag-evaluate mo subong sa estado sang mga business diri sa syudad sa Bacolod ng Anaybe nga level? Actually, nangayo ko data sa BPLO, sa Bacolod, and they were saying that there were mga 190 ka mga enterprises ang until now daw wala gyapon nagsira, no? Grabe, 190? And it affects mga ginatos man ka mga empleyado, no? Well, hindi man nato manigar kasi sa subong ang gwa daw wait and see bala because of this pandemic. And sa tutod lang kagapon gani I was in SM kaya tanaw-tanaw ko ga-observe ko bala kung kwan mambal mo gid nga gaginuaga kwan ang tao laka-laka lang ijaya, and some stores sa subong despite sang IATF resolution
nga dapat halos ang mga enterprises pwede naka-open, and yet makita mo gid nga nakalaka ang mga tao kaga apektado ang operations ng aton nga mga negosyo, no. We still do not know kung saan pag ini matapos. Sa ako ni personally, guro kung may vaccine then that's the time talang guro nga ginawa ang tao, pero sa subong kung ikaw nga negosyante, siguro tanawon mo lang gid nga ang imong ang imong ginagasto mo. Sakto-saktuan ng sa imong operations, no. Dapat bayo gid ang imong forecasting man sa mga produkto nga imo nga iobrahon, kasi hindi nato mabalaan pa ang demand sang market sa subong kay matanaw nato nga ka abnormal pagid kayo sang dalagan sa mga negosyo sa subong. Correct, no. And I hope maka-recover at a certain point ang aton yung mga businesses, no. I think isa sa mga rason kung nagrisgo ang aton yung gobyerno nga magbukas publicly, no, kay tungod down ang aton nga ekonomiya, and mas tala pag kita matabo kung hindi nato hindi kita mag-open, no, sa mga most mga opportunity, or else down kita mga aton nya pungsod, no. Sir Ingimar Tupas, madamo gid salamat sa imong time, no. And any message anay before kita mag-end sa aton yung mga online seller, kita islang nagpamati subong sa aton mensahe ta sila. Well, sa liwat, no, dako pasalamat na ako sa imo, Councilor, sa pag-invitar sa DTI to speak about sang aton nga programa, kaga kung paano pag mag-register sa business name, kaga kaupod man sa pagpasalamat na ako, no, sa Action Radio. Kaya sa mga online sellers, siguro nga ako lang paghangkat, hindi ka mo magkakulba, mag-register ka mo sa ahinsya ng gobyerno para ni sa inyong protection, para man sa protection sa aton ng mga konsumidor. Kasi pareho sina, kung kisa, bisan gani kita online seller, kung may reklamo man kita sa iban man yung online seller, kakadto man kita sa mga ahinsya sa gobyerno para magpabulig, no. So siguro, nasa mindset, amo man ang aton nga paminsaron, ngayon siya, wala niya ang gobyerno, wala ni naghahangkat nga magpa-register ka mo, agad pang lagson ka mo, no? Dulaon na nato niya ang mentalidad. Ang gobyerno naghahangkat sa inyo, nag-encourage sa inyo magpa-register, agad sa sina may legal nga personalidad ang inyong negosyo, kag maprotektahan nato ng konsumidor, kag kamo man mismo nga mga online seller, matagaan kamo asang assistance man sang aton nga mga ahensya sa gobyerno. Madamo gyud salamat kag ngayong aga. Very clear. Madamo salamat, mabuhay ka sa Engineer Ingimar Tupas of DTI Bacolod. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you. Okay, nabatian si Sir Ingimar Tupas, no, ang division chief mismo sang DTI Bacolod. Very clear ang iyang pag-discuss sa ato, no, sang advantage sang pagpa-register. Nami ito, no, nami at least ma-realize man nato may mga amos nga butang. It's only 230 pesos, no. Thank you mga kay Jane ang nag-raise man sa iyang concerns subong sa aton dire on behalf sa mga online sellers dire sa Bacolod, no. Kaya nakita naton grabe. Amo na bala, you know, if there's one lesson na learn ko diri sa online selling, papisan-pisan lang gid niya. Inabla tawag mo lang nga bisan ano pa dang ilibot, yung ibligya ako, basta wala ko panunto, bahala ka mo da. Ano, kay mga buhi ko sa akon man lang ya, no. Amo na spirit, dapat ya ang life is survival. Ang life ko no subong is battle of the fittest. Dapat ya balok ang magdiskarte, wala uya-uya. As long as hindi illegal, as long as wala kang maginatunto, push sa pagbaligya, push sa paglibod, wag na problema. That's a very noble job, very wholesome na siya nga trabaho. Kag ang life is papisan-pisan lang gid, no? So ako saludo ako sa mga online seller nato, nya padayon yung nagapangabudlay, padayon yung nagapost, bahala ka mo da any time of the day, malibod kuya. Kay para niya sa ako niyang survival, para sa ako niyang mga kabataan, para sa ako niyang pamilya. Good job sa ating mga online seller dito sa syudad sa Bacolod. Kaya sa mga pumuluyo naton, let us support our online sellers, no? Especially kung mga pila-pila man lang ilagay na income dira, suportahan naton kung pwede pa lang. Kasi ang tawag ko no ng dapat
buhay-buhay, no? Mabuhi man ng iban pa tungod sa aton lang yung tawag blaya, no? Madamong salamat sa lawat sa atong mga tagpalamati, mga upod naton dire every Sunday morning. Inigihapon ninyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kita ay liwat every Sunday. Diri sa atong programa Istorya Espesyal from 8 to 9 in the morning. Sunday morning lang awan sa week lang ang binig-banding diri sa kahanginan. Madamong salamat sa lawat. Sa Bacolod, Action Radio. A pub- Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,